Ginlaragway ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga bisan malayo pa ang iya pagpanglakaton bilang alcalde sang syudad sang Iloilo, malayo naman ang nalab-ot sini sa sulod sang isa ka kitos ka adlaw sa iyang pagpamuno. Kadungan ini sa iya paghatag sang State of the City address o konsoka, kadungan sang first 100 days ang iyang soka ginpatigayon sa atubang sa mga miembro sang Sangguniang Panlungsod, mga empleyado sang City Hall, opisyal sang barangay, mga representante sang pribado nga sektor, kag mga lideres sang komunidad, kag sa mga Ilonggo. Ginpabutyag sini ang pagpalangga, integridad kag inklusibo nga pag-uswag. Sunod sa iya ang journey sa administrasyon nga Rise to Action, isa ka people-centered governance framework nga mga ginahimo nga serbisyo publiko naka-sentro sa kada pamilya nga Ilonggo. Ginpromesa niya nga padayunon kag palaparo ng mga legasiya sa mga lider antes sa iya karakip na sa nayanay Mayor Jerry Treñas kag anay Senador Franklin Drilon agud mapadayon ang sunod sa iya Iloilo Miracle. Public service is both a privilege and a responsibility. Dako nga dungog nga kaupod ko kamo sa sini nga pagpanglakaton. Nagdako ako sa pamilya nga ang mga istorya way naka-sentro sa amon kaugalingon lang, kundi sa pagbulig sa iban. Ang akon amay kag iloy, who are both public servants in their own way, enjoy conversations that revolve around helping people and envisioning a better Iloilo. Isa kabugal ang magserbisyo sa publiko kag ipadayon ang ginbilin sang akon mga katigulangan. Nabalikan ang kabahin sang mensahe ni Mayor Raisa Treñas sa iya State of the City address.